Coach, anong ara sa sining nga mga players nimo ang advantage nila ikumpara sa iba? Well, una sa tanan, ang team nga ni isa, syempre, hindi ini magano kung wala ang akong ng mga coaching staff. Si Coach Harold, Coach Nathaniel, Coach Wilson, and ang amon nga sports coordinator, si Sir Albert, ang consultant namon nga si Engineer Dopi Botabara, ang amon nga pilangga ang mayor si Brian Paul Beron, kaya si Congressman Perch Beron. Well, unas na ang mga bata nga ni isa antes kami magkadto anay sa Pintaflores is mga well prepared gid ini. So syempre kung magkadto ka sa gera, kinanglan ano mo gidanay. Pagkandaan mo bala, lanuhon kung paano ang sistema nga himuon namon dito. Well, ang amon nga isa ang mga bata nga is very well prepared gid, both physically and mentally. So sa namon is nag-camp kami anay bago kami magkanto dito. Ang disiplina ang very proud gid ako sa mga bata nga isang ilang nga disiplina. So amo ginaamon nga ginimo nga preparasyon sa kung anak wa namon ang kampeonato sa Pintaflores. So ang natabo is team effort gid, ang teamwork sang ini nga team from coaches to players is tama gid kataas. So syempre ang bulig man sa board sa kamon manager. Siyempre, hindi man posible kung wala ang mga nagburulig sa amon. Especially ang amon nga municipal mayor nga si Mayor Brian BJ, si Kong, Dr. Perch Beron, kagang amon nga mga amon to sports consultant, si Engineer Dopi Botabara, and sports coordinator namon nga si Sir Albert. So amo na ang amon nga mga preparation nga ginhimo. Okay. So after sini anong pagid ang napreparahan niyo naman? Well, ang pinagid namon ka plano si Rizzi, ang mga player nga ni SC intact namon. Sa siya namon tingan gid namon kay ni board member also nga ang mga bata nga hindi namon pwede kay ang preparation namon is U15 sila subong, may mga liga U17 and U19. Okay. So bali sila na ni ang makompete sa amon ang mga age category. And preparation naman ni namon nga since nga puro ini taga Barotac. Okay. Sa next na naman nga palaro, ang mga bata ani may mahampang na naman. So amo na ang amon nga nga preparation ang sport developmental namon, sports developmental namon sa Barotac. So meaning kadamo pa sa taga Barotac kami mga potential pagit nga. Yes sir. Pwede nyo itap. Yes. So ang ambagan ni board nga ang mga bata kani is sa nagkalain-lain nga club. Mayara kami Tamasak, Ilonggo United 23, ACFC, Agtuso, Suol, Tubungan. Muna ang may mga bata pa dito nga siguro posible nga wala pa namon na discover nga ara sa mga barangay na gampang. So amo na ang amon nga trabaho sa mga coaches, i-scout ang mga bata nga ara pa sa barangay nga wala pa namon na discover.